madamo na nga mga plano, proyekto kag handom ang napatuman. Sa liwat nga pagtungko bilang alkalde sang aton pinalangga nga anay Congressman Jerry P. Trelias, madamo na nga pagbago ang aton nasaksihan sa bug-os nga syudad sang Iloilo. Ako si Dane Raffles. Kag ako naman si Carmela May Rodrigo. Kag ini ang Uswag Iloilo Level Up Year-End Special. Ara ang syudad sa likod ninyo kag hindi namon kamo pagpabaya. Para sa katumanan sang sining handom, isa ka plataporma di gobyerno ang nabunag nga gitawag Wheels for Inclusive Development and Good Governance. Wheels nga tiglawas sang welfare, health, education, environment, livelihood, and sustainability. Sakop sini ang pagsigurado sang seguridad, katawhay kag pagbuylog sang mga Ilonggo. Kung sa diin ang kaluwasan, seguridad, kalinong, bulig kag kahilwayan sang syudad, kag sang aton mga pumuluyo, ginahatagan gid sang atensyon. Madam uman sa mga pasidungog, kag mga natuman nga proyekto ang nakuha sang syudad sang Iloilo. Kasubong na lamang sang nangin ikawalo sa listahan sang safest city, ang Iloilo sa bilog nga Southeast Asia. Nangin Regional Gawad Kalasag winner. Kag ang ICPO naging kilala bilang Best in Police Community Relations. Ang aton nga iCare Command Center sa oras sa mga trahedya kag ang bulig pinansyal para sa mga nabiktima sini ang nahatagan man sang atensyon. Napatuman man ang relokasyon sang aton mga vendors kag ang pagtapna sa mga illegal structures sa bulig sang aton nga PSTMO and Task Force ASIS. Dugang sini, nangin National Qualifier 2018 Presidential Award ang syudad para sa child-friendly municipalities and cities sa idalom sang highly urbanized cities category kung sa diin ang tanan nga ini naghatag gid sang bugal sa syudad sang Iloilo. Nalipay gid ako bangod nga kadamo sa mga awards nga nakuha sang kada isa ka departamento sang aton nga syudad. Nagapakita lang ang aton nga mga department heads upod sa lain-lain naton nga mga empleyado nagaubragid para makaserbisyo sang gusto sa aton nga mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Health. Sakop sini ang paghatag serbisyo, pasilidad, kag bulig para sa ikaayong lawas sa mga Ilonggo. Nakapatindog ang aton syudad sa dialysis center sa East Baluarte Health Center Molo. Nakatukod sang dengue hydration unit sa La Paz Maternity and Reproductive Health Center. Nakahatag man sang anti-dengue kits sa mga kabarangayan sa syudad, naka-inisyar sang blood donation drive, ug nakapatigayon sang consistent nga fogging kag misting operations sa tinion sang dengue outbreak. Education. Sakop sini ang pagsuporta sa mga eskwelahan kag manunudlo. Sa ila programa, hilikoton kag kagamitan, kag pagbulig sa mga kabataan kag empleyado. Nakahatag sang Uswag Scholarship sa halos 21,927 naton nga mga scholars sa syudad halimpas ang tuig 2010. Environment. Sakop sini ang pagpabilin sa kaayuhan sa aton palibot kag pagpatuman sa mga proyekto agud mangin matinlo kag eco-friendly ang aton syudad. Ang syudad sang Iloilo nakapahuman sang bag-o nga esplanade, nakapakayo sang mga plaza, nagapaninlo sang baybayon kag suba kada Sabado, kag nakatanom sang 6,984 ka mga puno. Livelihood. Sakop sini ang paghatag sang mga trabaho. Pagbulig hatag sa mga negosyo para sa ekonomiya sang syudad, kag pagtibong nga mangin mais capital ang syudad sang Iloilo. Nakahatag obra para sa aton mga utod nga Ilonggo ang Dole Tupad program. Napirmahan naman ang dugang nga sweldo para sa mga job hire gikan sa 400 pesos kada adlaw nga nangin 500 pesos kada adlaw. 5,564 man ka mga aplikante ang nahatagan obra sa Peso Iloilo City.
Napakayoman naton kag napatinluan ang mga merkado kag ang mga ilihawan ukon slaughterhouse. Sustainability. Sakop sini ang pagpasanyog kag pagpadayon sang aton mga naumpisahan. Nangin masako man ang tanan sa pagpreparar para sa Dinagyang Festival 2020 nga gintawag Dinagyang 360 kaupod sa bag-o nga organizer ang IFFI ukon Iloilo Festivals Foundation Incorporated. 25 million ang budget nga ginaman sa Iloilo City Government para sa Dinagyang kag 5.7 million para sa Parao Regatta. Na-launch naman naton ang bag-o nga festival, ang Iloilo Summer Arts Festival 2020. We want Iloilo to be one of the greenest cities all over the Philippines. Well, kinahanglan gid binuligay ang tanan. Pero sa iba nga mga departamento nga daw kinahanglan gid bulig nagkuha kita mga bag-o nga mga nagabulig sa aton para nga mas madasig ang lakat naton kay hindi na takahulat. Ang pace nga sang una daw hindi na pwede subong. We have to work double time if needed para matapos ta kag makoobra ta gid ang tanan naton nga makoobra. Amuyad to ang mga nahatagan katumanan sa subong nga tuig 2019. Tanan malipayon, luwas, maayo ang lawas kag makakaon. Suno sa aton pinalangga nga mayor Jerry P. Trenya. Gani isang siyaw na nagpungko iyara agid ang paghimakas agud matupungan man ang kinahanglanon sang mga Ilonggo sa mga nagabag-uman nga panahon. Aton lauman sa masunod nga tuig sang 2020, padayon ang pag-uswag sang syudad sang Iloilo. Sa liwat, ako si Carmela May Rodrigo. Kag ako naman si Dane Raffles. Kag ini ang Uswag Iloilo. Level Up Year-End Special!